mic test. Hello, mic test. Sa lugar sang Santa Barbara, may legacy kaghandom nga nag-umpisa. Naghatag siya pagpalangga sa banwa, ining rason nga ginadumdum naton siya. Seguridad gingaan niya importansya, agud mapahamtang kasing-kasing sa
Road safety tips, slow moving vehicles. Visibility. Siguraduhon na nagagana ang kanilang mga sula sa ating salakyan at iban pa ng mga aksesorisya para sa atong makapulsa ng pagbiyahe. Light train usage. Sa mga nagagamit ng motor, tricycle at iban, magpabiling sa pinakataong alinyang sangdalan. Signaling. Gamitin din ang signal lights at please mag-ikot bukod magpunto para ma-alerto ang nakasunod ng mga traffic. Speed limits. Magpadalagan sa nagaligaw ang kadasigon para malikawan ang aksidente. Maghatag konsiderasyon sa iba ng mga motorista para mapaiway ang ibig pag-ibig. Ini nga mahanundong ang natulong sa Iloilo Police Provincial Office, the home of Ilocos Pass. Ano pala ang dapat natin himon kung nga hindi kita mabikita sa mga kawatan? Una, siguraduhon nga permi sarado o kung papadlock ang inyong mga gate, pertahan, bintana, at tanan nga pwede mabyan sa mga kawatan. Ila pinagid, antes ninyo bayaan ang inyong panimalay. Ikaduha, ikawan na mag-post sa social media sa inyong mga helikopter o kung nakapabalo nga wala sang klawe manabitin sa inyong panimalay. Ikawan man ay patayang sayang ang inyong mga malahalong na kagamitan sa buwak sang inyong balay. Maayo kang permi masanad kung pupasan sila sa palimot ng atong balay. Mas maayo pagit na may naka-install na closed circuit television o kung CCTV sa palimot ng atong balay. Hindi man magpilin ng malahalong na mga pagkamatang sa sulod sa mga salakyan. At ikawan man na magtutok permi sa madamo nga mga alahas kung wala man lang sa okasyon. Mangin alerto sa tanan nga tiyon, hindi pagkampanyo. Ibaloon ang mga hotline numbers sa pinakmalapit na police station sa inyong lugar. Agod makapangayon ng kayo magulig kag responde kon kinahanglan. Kini nga panomdom ang ginadulong sang Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilonggo Cups. Yari ang pila ka mga panuntom agud nga makalikaw sa fake news bukod sa mabalita ag impormasyon. Una, i-verify gid ang ginalinan sang impormasyon, hindi girayon magpati sa mga hindi masaligan nga mga sources. Ikaduha, ikawan man ang pag-share sa mga makaduluda mga impormasyon nga makahatag kapugma kag kabalaka sa kadamhan. Mangin alerto sa tanan nga tion, ilabi na gid sa mga impormasyon nga aton nabaton. I-follow man ang mga official Facebook pages sa inyong kapulisan agud nga mangin updated sa mga masaligan nga impormasyon. Ibaluon ang mga hotline numbers sang pinakamalapit nga police station sa inyong lugar agud makapadangat sa impormasyon kung kinahanglan. Ini nga pahanungdong ginadulong sa inyo sa Iloilo Police Provincial Office, the hope of the Ilonggo Cups. Ano bala ang dapat natin himuon kung hindi kita mabiktima sa online scam? Una, hindi pag-entertaineron ang mga nagpadala sang mensahe gikan sa hindi mo kakilalang ng mga individual, text man o chat sa imo social media. Ikawan man ang mga transaksyon sa mga hindi mo lubos na kilala online. Kaya kung ikaw man mahilig mag-shopping online, magamit lamang sa ganito mo na masaligan ng mga online shopping applications. Ikawan ang magpadala sa partner, inaati sa mga online remittance at online banking, pinabinagin sa mga platform ng capital. Ikawan man ang mag-post sa social media sa pinumanggan at kung mapalayo sa mga potential target sa mga online scam. Ngin alerto sa kanan hindi git nagsaling pinabinagin. Apak, kung tao na dikimana sa mga online scammer, hindi makahuya ang bisita sa pinakamalapit na police station para sa nagpapagod na bukod na hindi na magpapagod at hindi na magiging. Tandaan, wala sa mga nagpapagod kung wala sa mga nagpapagod. Hindi na magiging ang ginagawa sa Iloilo
home of Ilonggo Caps. Almighty God, our most gracious Father, we, the Ilonggo Caps, come before you today to ask for guidance and protection as we carry out our duties as guardians of peace and protectors of our people. Grant us the strength and courage to face the challenges and dangers we may encounter each day. We pray for wisdom and discernment, O Lord, to make sound decisions in difficult situations, compassion to show kindness and understanding, and integrity to uphold justice and righteousness. Lord, we thank you for the privilege to serve and protect the Ilonggo community, and may you continue to guide and watch over us. Bless our families who also make sacrifices as we serve on the front lines. Provide them, Lord, with comfort, strength, and support as they wait for us to return home safely. In Jesus' name we pray. Amen. Good morning, good morning, good morning. Welcome na sa aton sining programa nga nagdulong sang balitang impormasyon subong man inisyatibo kag proyekto sang inyo sining Melocaps diri sa probinsya sang Iloilo kada Martes ug nasa liwan ko diang Ilonggo Caps. Kapag balita naman. Okay mga kabinan, sa 28 sa kita karon sa bulan sang Abril tuig 2026. Pila lang kadlaw mga kabinan, ma-welcome na kita sa bulan sang Mayo. Yes, no kaga live na live Pwede kita sound diri sa Kabalikat Multimedia Convention Center sa Kalwan ni Doc Ramiloy. Sa ngalan sa aton Provincial Director Police Colonel Labayani Manuel Razalan. Kag Public Information Officer Police Lieutenant Colonel Rolando Dayot Aranyo. Main ko po ninyo sa subong agang nyo sining mga kabalikat sa technical side. We have our world-class technician. Siyempre, no? Ang permigin natin nga kaupo dire, very supportive. Sa tanan nga bagay, no? Bisan pa-repair mo kamera, computer, tanan nyo nga mga radyo. No, mga kabinan, ari ang aton sila nga world-class technician. Electronic services. Yes, our idol, Police Staff Sergeant Christopher Tupi, the Great Dignadisi. And of course, ako naman kabalikat Police Staff Sergeant Erwin Magarso. Inyo, ako naman ang inyong kabalikat angkor sa Subungaga, Staff Sergeant Vicente Blusa Jr. Yes, kamusta nyo sining Martes? Kadasig lang sa inadlaw kabalikat Vincent. Yes. Katapusan na kita nga Martes no, sa subong bulan sang Abril. Yes, kabalikat Erwin, kag sa aton dira ang mga kauturan, no, sa subong adlaw. Si Haring Adlaw Aragapon still no undefeated and undisputed no pag-abot sa heat index naton mga kabinan. Masubra kita 40 degrees mga kabinan sa subong adlaw. So dapat stay hydrated kita. 40 degrees to 45 degrees Celsius Yes. ang aton sining heat index subong kabalikat Vincent kagahapon no mo to isa sa pinakamainit kahapon no kay na heat gid no ang 45 degrees Celsius. Grabe. Ilabi na gid no dira sa Banwasang Dumangas Dumangas? sa Ilo. Oh. Kag mo taganin nato ng tuman na kainit kabalikat Vincent. Kag pilaman sa mga pumuluyon naton kabalikat Vincent ang ginatake na no sang ila sining ano pa subo ini nga kamaturan kabalikat Vincent pero dapat extra kita nga pagalong kag this is the proper time no nga maghalong kita na sa aton sining mga intake kabalikat Vincent. Yes, kag kung grabing init, no, kasagsagan subong sang init mga kabinan kag di base pa kanay sa aton sining impormasyon nga nabaton halin sa aton sining pag-asa weather forecast no medyo malawig-lawig subong ang init. So mga kabinan, preparar kita ang aton blang nga kainiton kisa nagkasabay man sa kainiton sang panahon. No gamay karon nga singke, sulti kag kuno to, gamay ba isay magpinakdulanay kag malabot sa inaway. So invest ba lang nga gainit-init ka mo dira, mainit ang ulo nyo, i-convert naton sa kainit no sa pagpangalagad sa pagserbisyo sa aton sining komunidad. So muna pinaka the best mga kabinan. So by the way, kabalikat Erwin, ginagreet agid ang aton sining mga kauturan no nga. Happy na birthday pa. No, Yes, sa subong adlaw. of course. Happy birthday sa aton sining mga kauturan. Mga birthday nga na which is nga nagdikit na naman aton sining Namitan sa aton nga sound. music Oh. no. Yan, narin siya. Birthday, Wow, aton ano sining, namin. birthday
birthday. Yes, Birthday. grabe. Do DJ na si kabalik atong beong. Kita mo mga kabiyanan. Kung may kamera lang sa tubang ya, pati ka mo mapasway mo, bossway. So muna mga kabiyanan, happy birthday kayo sa mga utro natin. Bata malamang tabok maniwang balo ka mga binayan. So mga kabiyanan, pwede kayo mo makabalangat sa inyo rin mga birthday greetings, mga panamyaw, kag kung ano din ang mga ginabuhat ninyo sa subong adlaw. Kay kami bala sa inyo sa balita. Sit back and relax. No, sa mga comment nyo da kay basahon naton sa ilang pinagid no, sa bisan sa mga wedding anniversary dira no. Open kita sa aton sini nga official live page ang Iloilo Police Provincial Office, mga kabiyanan. Yes, and of course, sa tanan naton sining mga live viewers, diri sa aton sa official Facebook page ng Iloilo Police Provincial Office. Kaga syempre kabalikata Vincent no, naka-hook up kita or nakatayap kita no with Radio Gyo na Santa Barbara sa subong sining duway naman. Pilit ang aton sining. Okay no, sige lang kabalik ka Terwen sa aton sining 16 points DYIS 16.7 Radio Gyon Santa Barbara, mga kabiyanan. Of course, nagpasalamat kita no sa aton madarang Chief Executive Officer no kay Honorable Doc Dennis Official, kay Sir Buboy Sukal dito, aton na Station Manager kanay dira no kanay Ma'am Zoila Cordero, kay Ma'am Alaysa no. Good morning na sa inyo tanan, kag sa aton dira nga technician man no kay Sir Genesis Dimihilio. Kag sa subong adlaw kabalik ka Terwen no, kung gusto niya gali sa mga barato nga mga balaklon, preska nga utan, preska nga isda, preska nga mga karne sang manok, baboy, kadto lang mo dira sa may tinda sang sa Banwa sang Santa Barbara, mga kabiyanan. Kay madamo dira available no sa subong adlaw, barato na, preska pa, mga kabiyanan. And of course, no, sa subong sining tienda, no, mas manami kablikata Vincent no kung mas barato no kung magkadto kita sa mga tindahan ko para sa mga supermarket dira sa mga mall dira. Kag syempre no, mga preska gid kablikata Vincent. Kag kung gusto man kung pangita sa mga no dira mga relief kablikata Vincent, nami man no diri sa Banwa sang Santa Barbara kay damo kapilian. Aside nga barato na mga preska. Preska nga relief. Relief na yan, no, preska. Bago laba eh. Kinalaban ko si Iban. Kasi siyempre barato lang kablikata Vincent. Compare ka magkato ka sa mga mall dira kablikata Vincent. Sa mga suki naton dira, mga kabiyanan, sa mga gabulante, sa mga consumers naton, no, maghimos na kamo kag iban ni kablikata Terwendaan. Wala niyang nagapaninda adlaw. Ginahulat gini nila ang kada simana adlaw nga tinda antes magpatinda para makasave. No, isa lang kagasto kag makatingob kita dira pangumpra. So muna no, kung kumbaga budgetarian ikaw, mga kabiyanan, sa subong nga panahon, especially ang aton subong nga oil price hike, no, kay iti sa update, mga kabiyanan, nagnubo ang aton sini nga diesel, pero may balita naman nga masaka pag ang gasolina. Nagsaka gamay actually kablikata Vincent ng gasolina, no? pero ang diesel no lang. nagnubo gid man. Pero malayo pa kita no sa normal sini nga price gid na nagumpisa. Kinanglan pa ko sa mga pila ka mga rollback pag ito kablikata Vincent. Pero at least napasalamatan na naton kaya at least nagnubo kablikata Vincent. Yes, no, kay before ang unleaded gasoline, ang XCS, no, kagining crudo. So ang unleaded sa una range lang sa dira 53, 54 eh. No, pero subong ara gyapon sa 75 pesos, no, up to 80 pa. Then ang crudo naton mo na subong ang medyo nubo-nubo na, ara na subong sa mga 80, 70, no, sa iban sini kay wala magapararyo abi ang presyo pag abot na diri kay ti kina-consider man ang distance. Tapos ako diri sa Iloilo City, barato pa no, ante hasta diri sa mga 3rd district, mga kabiyanan, barato pa. Pag abot ka to karon sa 5th kay layo na to, syempre ang presyo man kay ti gina-travel pa na iya. So importante gid no nga magtipid sa gihapon kita kablikata Vincent no, kaya mo na blan no nga hindi naton nga siling mong crisis ang pagtipid naton. Pero kung wala nang crisis no, ang pag nagusto lang no, kundi no dapat everyday no nga even sa mga tubi pag naton kablikata Vincent, mapadagan na naton man ang hubas no sa aton sining mga tuburan. Kag sa aton sining makasubaan ng mga sources sa mga tubi naton. So dapat no everyday biskan tigululan kablikata Vincent no, kinahanglan naton nga magtipid sang tubi man kaya nga aton sining mga sources. Correct. Yes, hindi na siling lifetime na or overflowing kablikata Vincent. So dapat conserve gid sang any dira nga mga material or any dira nga mga bagay kangay sang mga gatong naton kag subong man sa aton sining mga tubi or mga sources sa mga minerals naton kablikata Vincent. Kay sa gihapon no, why ni siling forever ini kun wala sang forever gid man kablikata Vincent no. So dapat conservation ang pinaka-importante kag siyempre no ang pagtipid-tipid gid. Yes, correct ka balik ka Ruben. No, kag siyempre as you have said no, nga nagakaubsan ganing tuburan no, mga kabiyanan.
kag sa mga tubig naton dra okay na ang conservation no. Pero kung sa akon pagit kabalik ito rin dugang pagit nato no, mas mayo na lang na nga ang iban no, mahubas man tutuburan pero dapat ang inyo lawas di mabsan tubig no? Siyempre subong gabing init, so dapat health conscious man kita no, mga kabenan sa subong natin niyon kag i-conserve ta ang mga resources naton kay ti malawig-lawig pa ni nga init. So para sa aton mga kuturan maghalong gid sa mga commuters naton dra, sa mga kuturan naton balon sang payong kalo no, ano pag dira nga mga dapat ninyo dira nga gamiton para nga makaprotektar kita sa aton lawas gikan sa halit ni sang grabe no kag sobra nga init mga kabenan. Kay isa sa mga traidor nga balitian subong nga panahon way ka kabalo gulpihon ka lang maghangos ginawa mo kay gin stroke ka na. No, cardiac arrest. So amo na doble halog kita mga kabenan o ari na no, as provided sa aton sining world-class technician no, protect yourself from heat and sun. Yeah. And of course, kablikat Vincent no, sa aton sining pagpadayon sa oras nga alas 10:21 na saga. Yeah. At nalisan na naton aton sining mga mga aton sining mga live viewers naton diri sa aton sining official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office. And of course no, nakaukap kita with the Radio Giona Santa Barbara kag siyempre sa nagpamati dira sa aton sining sa DYIS 106.7 FM. Kadto lang kamo sa aton sining comment section no, kay pag-acknowledge naton ang inyong sining participation sa aton sining program sa Subong Aga. Yes. O nasanan no, nagamonitor kita sa Subong pinitla ito. Wait atong twister mo. No, si Sai Pigala. So mate, salamat gid sa pagmonitor sa Subong Aga no. Thank you so much. And sa akong dira nga gwapohon nga magulang no, dira sa may Damilisan Miag Awililo, shout out gid dira tol. Salamat gid sa pagmonitor sa funded family no, Blue sa family kanang Leslie dira. No, kay tayo nato no, dira sa mga relatives nato no, dira sa may Miag Awa Iloilo. Good morning gid sa tanan sa bay Barangay Damilisan. Kung subungan kay Juven Valley kung dada, thank you so much gid no. Balasan MPS. God bless gid no sa mga tropa nato dira. And kay Chris Vincent Blusa no, blessed morning everyone. Thank you so much gid Chris. Kag kay Marlene Agumbay no, thank you so much man no, for monitoring sa Subong Aga. Si Erwin Alison Magarso naga-monitor man. Thank you so much gid no. Shout out gid sa Masin no, taga Masin ang PNP Megaw nato naga-monitor man sa Subong Aga. #Pro6. Wow, grabe Temi po Megaw MPS. Salamat gid kay Sir Laudra no, Police Captain Police Major no, Richard Lau. Sir, salamat morning, sa sir. Aga. And subong man kay Christopher Sugarland Joy Dignadisa nag-monitor sa Subong Aga kay Mrs. ni Bade naton. Yes. No, good morning dira sa inyo. No, dira sa may syudad sang Pasig. Ang Pinpidumangas nag-monitor man kay Jinay Jeric Fernandez no, kay Manang dira sa may Cagayan. No, good morning dira sa inyo tanan. And kay Manong Jesus Patches no, salamat Manong no, good morning dira sa imo. No, dira sa may Pinoy Fish Stands no, may mga branches no, dira sa may Barangay Dapitan. Sa likuan sa Barutak kag sa Naslo sa Pututan. So Manong, good morning gid. And thank you so much kay Ma'am Risa June Maganto. Good morning mga sirs. Likewise ma'am. Blessed morning gid ra sa imo. Keep safe. Uy naku nadula. Okay, good morning madara sa kay kay PNP Dumangas nga lantaw mo sa aton sa program. And of course kay classmate Bimbo Lafast Tora nga lantaw sa aton sa program. Thank you so much. Thank you so much for mentoring kay classmate dara. And of course kay Auntie Lisa Gansas na dara sa Banwasang New Lucena Iloilo. Thank you so much man kag good morning man. Kay Sir Andre Harjolin, thank you so much gid. Kay Gormax no. Thank you so much for monitoring. Yes. And of course kay Quickie Response, thank you so much man for watching dira sa Banwasang Banati Iloilo Complicata Vincent. Yes. And of course kay Mama Cherry no, naglantaw gid sa aton silang program aton nga hepe no dira sa Banwasang Banati Iloilo. Thank you so much gid ma'am. Kag sa kay Sir Skyscraper naglantaw man sa aton sining program Kablikat Vincent sa Subong Siningaga. Wow. Aton sining pagpadayon sa oras nga alas 10:24 na saga Kablikat Vincent. Sa dugang naton sining mga tips and reminders no, sa sining Summer Vacation 2026. Okay. Okay, sa aton sining pagpadayon Kablikat Vincent no, dugangan naton sining mga tips no, sa sining tuman nga kainit sa aton sining Chimpo Kablikat Vincent. Oh yes no, okay no mo to kag inang nambal na to no, nga dapat stay hydrated kita, inom kita sa plenty of water no, kay iniisa sa pamagi no, nga maluwas nga mabugdawan ang lawas mo, hydrated kagid ti layo ka sa peligro mga kabenan no. Grabe lang subong paang kag subong man apply sang sunscreen. Hindi na masunog yung panit. No, kumbaga amo na imo nga ma-maintain ang imo sining beauty no, sa imo sining skin. Kaya mas marami Kablikat Vincent nung hindi na lang magsulay kasi init no, kung kapin pa mga monini oras no.
alas 10 to alas 4 sang hapon no gadra gid katagiti ang init kung magsulay man kita no gamit kita sang kalo dira or jacket or payong kablikat Vincent no sa subong nga tiempo nga din kinahanglan nga magano ka lang magasulay-sulay ka lang sa init no kay hindi na nga sila nga kartihan man kundi nga protection no sa aton sining lawas no kay very cancerous kablikat Vincent ang silak na sang adlaw no sa subong sining generation kablikat Vincent. Correct, Ged. So, dugang pagin nato, no? Wear lightweight or loose fitting and light colored clothing. So, wala naton, nag-draw man na sang kainit, no? Kung tama ka dark mo suok, so dapat mga light colors kita, no? Kag halog, no? Huga bala mga kabinan. Para ati ventilated, no? Ang aton sining alawas, mabugnaw, na tama ka pikit mo ibos ka na, hindi pa kasungaw ya imo na lawas. So, muna mga kabinan, magamit kita sa mga halog kag mga light color na. Parang bugnaw sa mata, bugnaw pa sa pamatyagan. Yes, ang mga kangay sa mga siyempre mga puti nga mga kolor mo nang manami kablikat Vincent mga presko kag bugnaw sa aton sing lawas. Kaga mo nang importante no nga always lang gid no nga komportable kita no sa aton sini nga ginasoksok. Kung hindi man lang oblige no nga mag no kumodra kung naka civilian man lang why man gina-oblige ang uniform no or kung naka-uniform man is dapat medyo loose lang no. Hindi na uso pa inang pa body fit kadra. Pero kung or pa fit ka gidra no sang imo sinang soksok, importante nga komportable ka kablikata Vincent. Correct, Ged. So iba na nga kablikata rin kay gapaputi kuno mo. No may apply na sunscreen, tapos putos pang lawas no naka-sweater, naka-jacket, tapos naka-jogging pants, no kati adlok minitan kay gusto mo puti mo. Grabe pag hindi ka kablikata Vincent no sa subong nga daan kung hapon pagid no after sang init naman is damo sang lamok no nga naga tuluhaw naman kay may time mo kay isa nga nagatulot-ulit him no sa iban sini nga merian like kagapon no sa may iban nga mga banwa no nag-inulan kagapon like dito sa 3rd district no even dito sa Masin no nag-inulan man kagapon kag batuan kablikata Vincent pero hindi tanto no kay rasyon man ang pagtupa sang ulan. Hindi sa lama no kundi ayuda man kablikata Vincent. Bato-bato sa langit no kung sino lang ang mananay no matupan sang blessing no sang ulan mga kabenan. Kag subong man mga kabenan dapat iugalion man naton nga magpanilong man no hindi nga blamo kung too much makita nga nakababad sa adlaw halimbawa may trabaho ka dira hindi mo gid malikawan no specialist mga kautoran naton dira nga ara gid sa inita nagababad ha hindi kita magpasubra mga kabinan take regular breaks na sa shade no sa mga handong specialist mga puno kahoy. Kaga mo man na hindi makita mag-inabuso sila sagad ka pinangutod sang kahoy kay mapuslan nyo na. No, ikaw be karon man nagsarahi imo trabaho tapos karon wala ka man dara sang permit, wala ka da karon sang nagakaigong nga dokumento, pero gobra ka da illegal tapos ang ending gali sobra ka init manilong kam lang sa kahoy. Kamo man ang ginautod mo wala ka pa permit. So mo na mga kabinan i-consider naton dapat ang love of nature, no, magapangibabaw man sa aton mga kabinan. And of course, good morning Mandara sa kay akon parite no kay Mayra Maniho nang lang tawo man sa aton nga program. Good morning. And of course, kay Sir Francis Kiki Kinar, nagkantama sa program. Kay Sir Michael Chan. And of course, kay Sir Nick Silaw, no? Good AM, tropa sang Ipo. Happy listening and watching here from Zone 6, Santa Barbara, Iloilo. Thank you so much, Gedra, kay Sir Nick Silaw, no? Nakamonitor sa aton sining program sa subong gadari sa Ilonggo Capson Air. And of course, kay San Joaquin Impias ng latama sa aton sining program sa kay Mama Mercolio dira no ang aton si mapisan nga pikad pensiyon no dira sa banwasang or sa banwasang San Joaquin Iloilo Cabricata Vincent. Manugid bala. No. Yes, good morning, Ged. No, kagapadayon lang mo dira no sa pag-comment, like and share no sa aton sining mga programa no sa aton sining national no headquarters, sa aton sining Philippine National Police, sa aton sining Police Regional Office 6 kag of course ang inyo sining our very own no Iloilo Police Provincial Office no parang ati malapnagon ini nung mga activity or mga programa naton initiatives no para ati mabalan sa aton sining mga kauturan nganyo sining mga kapulisan ang wala nagapungko lamang kundi madamo kita sang ginaasikaso para sa seguridad sang aton sini nga komunidad. Yes. So okay nga madamo man makalantaw man kablikat Vincent no kag makabati no sa aton sini nga mga safety tips and reminders nga ginahatag every day no kada adlaw or every program naton kablikat Vincent alin ini Lunes hasta
or Domingo Oh. no hasta Biyernes naton sa program Kabalikat Vincent. Yes. Except lang Saturday no, pero may mga posting sa gyapon kita Mm. every Saturday no. So bantayan nyo kita every day no aton sining live program. Correct. Alin Domingo pa lang nga daan no hasta Domingo sang or Domingo aga kagahapon. Mm. And then of course no kapi kabalita naton every day no Monday up to Friday naton Kabalikat Vincent except no sa Correct. subong sining Martes nga nakokap kita with Radio Ogyo na Santa Barbara. Yes, no, follow nyo gid mga kabenan no, kaya para ang aton gindi nga ang aton sini nga programa hindi ni para sa inyo sini mga kapulisan kundi no for the benefit of the general public mga kabenan. Yes. Especially subong no, may mga crime prevention tips kita no Mm. ara sa aton sini nga background nga thank you so much gid no, kabalik ka tupi no. Pag-alis ng bahay. So ano ba lang ang mga safety tips ini? So una, syempre, ikandado no ang tanan nyo dira nga mga ganaan, bintana, pertahan, mga chimney nyo dira, ba mo chimney, no mga pwede masudlan no sa mga kautoran naton or intruders, no mga illegal dira nga entry no sa inyo sa nakapanimalay. So dapat hindi naton pag-allow din na. Kay para sa safety naton, especially kung kamo baga travel subong no, mga summer vacation kamo dira mga kabanan. So dapat secure man ang inyos ning mga panimalay kay base pagbalik nyo ay ara ang balay gatindog. Pero wala na sang unod. So temayo balay na. Oh. Observe naton mga kabanan. Oh, sa mo nang importante Kabalikat Vincent no nga magalong kay kita all the time no sa sining kabudlay nga daan sang or may ginapangatuban kita ng mga world crisis, Correct. kag mga world conflicts Kabalikat Vincent. Kaga siyempre no sa mga national crisis naton nga ginapangatuban ka presyo sang fuel naton, sang katong naton no nagataas na kag we're Correct. hoping and praying no nga back to normal. Kag mo na budlay blan no nga makunan kita mabiktima kita dira sang mga or makabatan aton sining panimalay sa subong sining summer Kabalikat Vincent. Correct gid. Sa aton sining pagpadayon Kabalikat Vincent no aton na nay sining sa segment naton sa Oh, subong adlaw meron kita Kabalikat nga, no? Vincent no. Kay meron kita bago nga segment. Oh. Pero prior sina no buwas na mag-announce kita sa aton sining Oh. ma-winner naton. Nga magdaog sa aton sining Yes. kapikat balita Oh. kay KB Mag naton Kabalikat Vincent. Kita nyo na mga Sa kabanan. aton sining mga segment sa subong no may bago kita nga segment. Ano nga lang sa segment naton Kabalikat Vincent? Yuho mo! Ipasundayag ko. Okay. Wow, grabe So, meron mga kitang kabanan. mga no? smile of the week Kita naton na dra? Kabalikat Vincent. no? Oh, pa, grabe kang irit. Tara, nan, mga Oo. kabanan. So, kanto lang kamo sa aton sining comment section no kung sino Ang or sino may pinaka-the best. ang may pinaka-the best nga smile Ah. dira. Kay may mga stolen na shots. Oh, nga ngara kita. Away na yan, aman na natin. Aman Aman na. na mga kabanan. Away na madala. Oh. Comment kanto kamo sa aton sining comment section kung sino ang mga Oh. best smile naton. Sana all. Oh, So, mga best kabanan. smile of the week naton Kabalikat Vincent. Abi mo kablikat Iki Erwin? dira sa aton sining comment section. Oo. Kaya tawad sa comment section. Abi mo kablikat Erwin. Gusto nila nag-shot na eh. Sino? Oo. Sa Oo. aton sila nga world class technician. Of Oo, course, kabanan, oo. ha? Actually nag-ano man ni siya, package siya kasalubong bunyag mga kabanan. Oo. No, kato lang may kablikat tupi, may team ni siya no Oo. sa photography. Oo. No, gusto mo pa seminar kay kablikat tupi open na mga kabanan, kita ng mga shot mga kabanan, no? May mga stolen shot. So karon, kung sino may pinaka best ngayong dira nga inyo i-comment, ang pinakadamo nyo dira nga comment, may Oo. ara kamo dira nga kwaon nga kayuhan gikan diri sa inyo nga Kabalikat Multimedia Convergence Center. Yeah, so iki-end dira sa aton sining nga comment section kung sino ang may nami nga smile dira Kabalikat Oh. Vincent sa aton sining nga flash nga mga photos no diri sa aton sining official Facebook page no. Wow. Sa aton sining nga program no. Iki-inyo dira kag I guess no. Isa na dug na itek gino. Oo. Or Oh, English na Oo. nice lang ang mangirit. So, Oh. pilihan nyo dira no kung sino ang may best smile dira no sa aton sining na flash nga mga photos no subong Kabalikat Vincent. Kaya ang maga-comment man dira is may kagibat man sining nga pa-premyo Kabalikat Vincent. Yes, pero kung para sa premyo, secret, na mga kabayan na ito na bulgar. Yes. Pero sa pinaka the best ngayon, iyang valid ako din ang pinakanami na mga kabayan karon kay may padya kamo so mga kabayan na naton dara. Yes. Siyempre, Kabalikat Vincent, no, sa aton sining oras nga last 10:34 na sa aga. Nagyapon ka muna ka ng tao sa aton sining programa Ilong ko Caps on Air with Radio Ogyo na Santa Barbara. So at this moment, Kabalikat Vincent, ato na ipasiplatan ng regarding naman no, sa sining proyekto sang provincial government, no, sang Iloilo Provincial Government. And of course, no, kaupod ang inyo sining Iloilo Police Provincial Office, upod ang aton sining mga WCPD, kag sa mga Ilong Caps nato na Kabalikat Vincent, ining Project Prime naman na Kabalikat Vincent. Yes. Which is ano ba lang ining Project Prime or Project Prime Kabalikat Vincent o PRIME Kabalikat Vincent? Yes. So ang aton sining Project Prime Mental Health Helpline. So mga kabayan, program for resilience no of Ilonggos and mind and emotion. So muna mga kabayan,
no para ni sa mga kautoran naton kiti since ining Project Prime no ang gin-develop mga kabenan ang ugat sini mga kabenan since pandemic no kay ti damo sa mga kautoran naton nga nadulaan sang trabaho, damo sang stress, damo dira sa mga problema mga kabenan nga nag-arise because of course economic dira ang primary reason mga kabenan, poverty, no kakulangan, no scarcity of resources, no it's because nga wala sang trabaho ang aton sini nga mga kauturan. So muna mga kabenan, because of madamo sa mga problema, siyempre ibang dira naglabot pa gani sa kati lala ang mental health mga kabenan sa utok na ang depresya mga kabenan without knowing amo na naglingila sini ginadala-dala. So ang ibang dira abot sa punto no nga nadulaan gid or ginuptas ang yes ni kagulingon nga kabuhi. So ang 24/7 Prime Mental Health Helpline mga kabenan, so isa ni sa pamaagi no sa aton sining Iloilo Provincial Government sa aton sining sa idalom no sa aton sining mapinalanggaon no nga Governor Arthur Gov Tuto no Defensor Junior mga kabenan no nga gindihon no ining Project Prime no sa para sa aton sining mga kakuturan diri sa bugos nga probinsya sang Iloilo, which is nga ti kung kamo dira ang magtawag any time of the day i-cater kamo wala niya sang wala niya sa oras anytime bisan kagahon launa alas 2 alas 3 pwede kita dira makapakigangot kag ti ang aton dira nga magasabat sa aton mga kabenan no maano kita no amo na entertainer dira sa aton no kung ano dirang imo problema to determine no and then of course no i-refer ikaw o i-guidean ikaw kung paano masolusyonan ang imo sini nga problema. And of course, kablikat Vincent, no, ining Project Prime no or Prime Helpline na giginlonsar sa Iloilo Police Provincial Office or rather no in support no sa provincial government no sa Iloilo. Yes. Agon nga patagaan na sang solusyon or proactive approach no sa aton sining provincial government with the IPPO no sa mga Ilocaps naton. Partnered ang aton sining mga local government units, ilabi na gid ang aton sining mga MSWDO and of course sa mga barangay man naton ng mga BHW naton dira. Which is nga mapa-aware no aton or mapatagaan na ihibalo no aton sin mga pumuluyo no sa mga individual dira or basin mga pamilya kamo dira kakilala abyan man ka mga parentihan dira no nga naga-suprer no sang or may mga red flags no ngot sa sining mental health no nga matagaan kamo sang or makakitawag gilayon no makatag first aid no aton sining provincial government agon nga matimpranuhan pa no agon nga din magabot sa punto pa nga may madula nga kabuhi sa inyo sini nga mga pinangga kablikata Vincent. Yes, no kamo na gani bla kablikata Erwin sa mga kautoran naton dira ang inyong kidney magka-diferensya, di ba ginapabulong nyo. All parts of your body no are vulnerable no sa sakit kung wala naton ginahalungan. Yes. So amo ni even ang aton sini nga mental health. So sa mental health mo ikaw mismo makabalo sina no ang imo sini nga tupad, imo sini nga amigo, imo dira loved ones no kung ikaw kabalo magtago hindi na sila makabalo no pero kung ikaw mismo open ka no dapat open-minded kita mga kabenan balaan mo nga ay dulay na ma-determine mo na no the way ikaw maghambal sa imo sini nga pamatyagan sa imo sini nga attitude no ikaw lang mismo sina ang nakabalo kung ikaw ang kumbaga mambal ka dulay na gid man no, ako dulay na tong sabat ko away ko na minsan nga mo ni kali no problemado ka kag sometimes mambal ka nga wala ka gid dira sang i-open up wala ka dira sang outlet no nga pagasugidan sing imo sini nga problema nga ginadala-dala mga kabenan ara gid ang aton sini nga 24/7 Prime Mental Health Helpline mga kabenan kag kun inyo nabalaan last Sunday no we discussed ni sa aton sini nga K5 News FM and of course sa aton sini nga XFM Iloilo with Mr. Don Saso aton sini nga Project Development Officer 4 no sa aton sini nga Provincial Social Welfare and Development Office no sa Iloilo Provincial Government no about no nga ginisa-isa gid no ginpatpat no ining project Prime Mental Health Helpline mga kabenan sa aton dito nga pagpangalagad and until subong no mo nati ginaton sa inyo gina-emphasize ta gid nga ti mental health is very important especially ang aton sini nga physical appearance is not an assurance nga makambal kita sa isa ka tawo nga okay ni siya normal ni siya the way she walk the way he talk no the way siya nga magdeal sa iya sini nga isig kapareho mambal kita nga do perfect. Do okay siya dula sa problema. Without knowing nga siya gali mismo sa iya sini kakaulingon may ginadala-dala. So kabalo siya magtago. So abyan no
kita sa inyo sining Iloilo Police Provincial Office with of course aton sining Iloilo Provincial Government no nagahinyo kita sa inyo. No, this is not only for those nga ara subong no nga nagabatyag sa kamosina. Ikaw mismo sa imo dira labuan may manotice ikaw. No, feel free no to approach sa aton sining 24/7 Prime Helpline para nga mabuligan no mga kabanan kay buligan naton sila bisan sila ang hesitant ara kita gyapon nga magbulig kita magtawag no para nga tayo ma-follow up sa aton sining Prime Helpline mga kabanan. Yes, and of course, speaking of Prime Helpline, no, yari nga aton sining mga hotline nga pwede nila matawagan na Kabrikat Vincent. Yes, kabaligyan. I-flash naton sa aton sining screen no ara nang sa smart no 0968-855-0997 no. Ang numbers nga smart nga pwede ninyo madial no kag pwede nyo kidira i-save no. Yes. Sa inyo sining mga phone book dira no in case of emergency, may mga pamilya ka mo dira Correct. nga may mga symptoms no or may mga red flags ka mo dira nga ma-notice, pwede nyo kitatawagan no ng smart numbers ang aton sining Prime Helpline. Smart na nila na 0968-855-0997 and of course sa Globe no sa 0966-241-8133 no sa Globe nga hotline nga which is nga may direkta dra ka makasabat sa inyo and of course pwede man ma-reach no sa through man sa Facebook Messenger no sa Yes. Prime Helpline no pwede ka mo dra no i-follow nyo dra no subong no pwede dra no Prime Helpline may type nila dra may search nyo na dra sa inyo sining Facebook no makita nyo dra kag follow na lang sa gilayon kag pwede nyo man ma-message yung inyo sining concern or kung hindi ka mo katawag diri sa mga numbers nga aton sining na pang mention or na pang flash naton dra sa inyong screen Kabrigata Vincent. Yes, no may ara ka mo dira nga QR code scanner, download ka mo kung may araw pwede na to ma-scan. Ara sa aton sining upper right corner, no? Nakita ninyo no sa upper right corner namon mga kabanan nakita na dira ang QR code pwede ninyo dira no for more information about Project Prime mga kabanan kag sa aton dira mga kutoran na seryoso ning issue no hindi niya lang ulang ko mga kabanan no gikibot ikaw mambal ka ba kung wala lang tani si nanay kung wala lang tani si tatay si tuto si inday kung wala lang tani ni nag-isip sa amusin nga solusyon siya problema subong buhi pa sa tani mga kabanan so dako it is a big help no para sa aton dira ang mga kutoran nga nagasuprer sa amusin nga problema so don't hesitate no to contact sa aton sining Project Prime helpline mga kabanan. Okay. Sa aton sining oras nga alas 10:42 na sa aga. Okay. So this moment Kabrikat Vincent aton na acknowledge ang pila naton Komentar na naman! live viewers naton mga commenters naton. Yes, aton sining wow 9 million nga live viewers ba? Oo. Wow, I didn't expect this. Okay. Wow, I'm amazed. Yes, Kay so Mama Nana Rodriguez dira good morning kid. Wow. Classmate Benedict din no naglantaman sa aton sa program no kay classmate Di Castillo na dira sa Zaraga MPS no thank you so much for watching. buddy. Isa na itong Kay Ma'am mapisan, Beverly mabuti dira. itong classmate. Of course, sa ila dira nga Chief of Police, no? Kay Mama Beverly Catalonia, no? Kabalikata Police Captain Beverly Catalonia. Yes, ma'am. Good morning. And of course, si Sir Roderick Zaulda, ng lantaman sa aton sa program. Roderick Paulat. Artista ko. Kay Sir, or kay Sir Junil Alcarde, ng lantaman. Wow, good morning. Dira sa Kalinog MPS. And of course, kay sinabugit ka Kabrikat Vincent. Damo kay Ma'am Nala. Si Ma'am Nala, avid fan gid naton. Yes. Always nagasupport gid sa tanan-tanan naton sining nga programa any time of the day basta program ka gid si Ma'am Nala ya. So Of ma'am course. no, pila na kabilog ta sa mo din ma'am no pwede. Kung sino man ang imong ipakakwaon naman din ma'am, just contact lang sa amon ma'am. Pwede kiki mag-chat kayang tasa ni ma'am arit sa gyapon. Pwede man nga makabakasyon ka dire kasi si ma'am from California pa. Sa subong ara pa na siya. Basta makabakasyon ka ma'am if God's willing no nga makakadto ka dire. No makakabingapi kita dire ma'am. Mamamao kita dire kag you're very much welcome gid because you are our avid fans, followers gid naton. Thank you so much gid ma'am Nala. And of course, kay Mama Alani Ingada Sincel Castro naglantaman sa aton sa program. Salamat And din of ma'am. course, sa aton dira nga GSO family no headed by our GSO chief no kay Mama Police Lieutenant Colonel Sheila May Sardoma ng aton sininga. Good morning, Chief, ma'am. Good morning gid ma'am. Sa GSO family naton nga Kabrigata Vincent. Yes, kag subuman kay Sir Nick Silaw. No, good AM mga tropa sang IPPO. Happy listening and watching here from Zone 6 Santa Barbara, Iloilo. God bless. Likewise, good Sir Nick Silaw, no? Your safety is our responsibility. And of course kay Sir kay Mama Bridget Bradias no.
Thank you so much good for watching ma'am dra sa Banati MPS kay Sir Lady Leon ang lantama sa aton sa nga program. Kag subong man sa kay Sir Menandro Basoltin. Wow, thank you so much gid. Damo sila. Kay 086 Bart watching from Carles MPS naman. Thank you so Wow, much good morning gid. And of course kay Sir Mark Joseph Gumban ang lantama sa aton sa nga program. Adra naman sa Banwasa nga Estancia Iloilo Kablikata Vincent. Yes, thank you so much kid. Kay mayari dito danon di uton ninja kitchan. Kay mayari di badi. Ngita ko na. Michael Chan. No, good morning kid. No #Pro6. Thank you so much gid sir no for monitoring sa subong aga. So pwede gid kamo makapapas dira sa inyo dira nga mga comments, mga pa-shoutout ni dira. No, aton gina-acknowledge before we end sa subong aga within pa kadasi kini isang oras kabalik terwin no. And of course, kabalik Vincent no, sa aton sining balikanan na naton ang aton sining smile of the week naton kabalik Vincent. Wow, before we end ba ano kita? Why kasi nag-comment? Wala sila guro kilala. Pwede nyo man na screenshot. Pwede nyo na apply screenshot. Screenshot nyo. Tapos i-send nyo na dira comment section dira no. Ang aton sining smile of the week naton kabalik Vincent. Kita nyo mayo. So pilihan nyo dira no kay mga commenters naton dira no. Ay ano nyo dira kung sino nga nami nga smile no, pwede nyo screenshot dira. Kag ibutang sa aton dira nga comment section no kay pagapilian naton kabalik Vincent kung sino madamo sining boto nga may manami nga smile no ara kay Mama Ligo na nami nga smile. And of course si si Claudine ang tatlo. Aman na aman. Pasi ni pasi. Aman na ari and of course kay Mama Katoliko no. And of course aton sining Chief PPSMU na kay Mama Police Lieutenant Colonel Mary Grace Socorro Borio. And of course kay Sir aton sining Chief Pidmo. Kay Mama kay Sir Police Lieutenant Colonel Benjo Clarete no ang aton sining Pidmo Chief. And of course kay Mama si Ma'am Parmo pagin no ang aton sining Chief Parmo no si Mama Police Major Maria Lisa Nofuente. And of course no sa iban paginaton kay Mama Inyupi Giselle Siloterio ng aton sining Inyupi no kaupo diri sa Picado ng mga best smiles naton nga nakuha sa for this week no. Kabalikat Vincent also pilihan nyo dira kung sino ang may namin nga smile dira kabalikat Vincent. Yes, do ka nami gino ka tahom. Katahom. No? Regardless muna gani nga aton nga best smile hindi lang siling sa mga kababayan kundi sa mga kalalakian man naton. So tanan dira no, we for gender equality. So and of course basta kung may mga kilala ka mo dira no, kapin pa kung mga tropa naton dira no sa mga lower units naton, pwede ka mo ka send no sa mga best smile pictures no sa aton sining mga kaupo dira. Pwede ka mo dira ka comment no sa aton sining comment section i-post nyo dira no nga ila sining mga best smile no. Agod nga mga makatag inspiration no sa aton sining mga pumluyuman nga despite sa sining mga ginapagtutubang naton sing problema is hindi kita makalipat nga mag-yuhom kabrikata Vincent. Yes, correct kita kabrikata Ruben. Ano, ma-comment ka mo o ma-comment? Okay, sa aton sining oras nga last 10 sa 47 na sa aga. Bang mga nabili naton nga tubig ko? Continue pagid naton kabrikat Vincent. Ano pagid ang next naton sining topic? Yes, may ato pagkikita no sa paghalin tatos balay black na kay may mag bakasyon kita to na. Yes, ara no. Thank you so much gid Sir Tupe no. May panahon matapos na amo to na kandado na tanan ganaan. Subong mas manami kuno no nga mayara kita nga mga ido dira or aso, ayam, no mga kabenan. No, kag CCTV o closed circuit television no para sa aton siniseguridad sa aton sinipanimalay no. May gabantay na may ga-record pa. So muna makabanan. So muna importante kabrikat Vincent no aton sining property no aga bantayan ginaton kag tipigan man naton kabrikat Vincent. Hindi naton pagdagaan opportunity no ning mga kawatan kay sa subunganan nga munambal nila no kapuraot sa pagkambuhi no ang iban niya nagapamintahan lang grabe nga bakas naton nga magkapundar no sa aton sining mga property. Bakas man sila. Ang iban nga bakas man nga mangawat lang kali kabrikat Vincent. Galing. Amo nambal nila kay effort man sila nga. Pero sa sala nga pagi. Sa sala nga pagi no nga which nga hindi manami nga take advantage kita no sa aton sining isig kapareho kablikat Vincent. Correct gid kablikat Ruben kag subong man siguruhon man mga kabenan nga wala sang may nabilin nga nakasinding nga kandila sa inyo sa panimalay antes ka mo magalin especially sa mga bintana ninyo dira or kung sa din man nga nahamtang kay kung may mga kortina kita dira kag karon malamon sang kalayo at piho na kag of course mga saksakan nyo dira nga may nakasaksak yapon nga mga appliances kag kung ano pa dira nga mga device or mga ano nyo dira mga kabinan mga kagamitan nyo power tools so pwede ginato no i-unplug no para sa safety naton mga kabinan kag
ang mga bukas nyo pa dira nga mga gastob kag gripo. Tay subong Oo. daan nga grabing init, mag-conserve kita sang tubig. Kay base pagpuli Mm. nyo, hubas na bubon nyo, wala pa unod tangke nyo. Oo. Pinabayaan nyo ang inyong nga gripo nga nakabukas. So dapat conserve kita sang energy no kag always no mangin security and safety conscious kita all the time. Mm. Agor nga di kita ni mabiktima man sang mga ano ni bala sa mga kalamidad no Correct. which is nga kita man lang man gahimo kay because masaton sini nga negligence kag why why lang pagustuhan ay lang da. Mm. So mo na hindi man namin kabligat Vincent kung mabiktima pagidara sang sunog pagidara kung dira nga mga calamity which is nga isa man ka kapabayaan naton na kabligat Vincent. Yes, kag subong man no ang mga bagay naton dira, mga bagay-bagay, mga init sa matabla, no mga kagamitan naton dira, valuables naton, hindi nyo pagpasayang-sayang sa gwa sang inyo sinibalay. O bilhin nyo dira antes ka mo maghalin. So pwede naton kung mga bisikleta nyo dira karon nga nagabalor ba tag tungas milyon, no tag 250,000 nga bisikleta, dasig lang na yakwaton. Kag mga speaker nyo dira, no? Mga amplifier nyo dira nga sa sagwa blati ihilig sa mga pa-sound ka balikat Erwin mo. Di wala gyud pasulod. Dati pagbalik mo, ikaw na lang kanta, wala nang amplifier. So na mga kabanan, no, ipasulod sa inyo sini nga panimalay para hindi mainit sa mata, hindi makita sa inyo dira nga mga fans, no, nga nagabantay sa inyo dira galaw. So subong man, no, kung pwede dira nga itugyan, no, sa inyo dira piyak balay, kati usually kabalik Erwin sa mga probinsya o may mga pamalay dira or bisan sa syudad no, usually kalabanan mga tupad-tupad dira relatives ma lang, Oo. no, kapamilya lang mga kabanan kati damo tapik, no, nagamuna nagdalamo. So imo mo lang dira utod pakaisa pakaduwa o mga parente mo, pwede mo da itugyan no, ang imo sini nga balay para ngati may dira may malantaw-lantaw Yes. kag kung may mga usual dira nga mga gakatabo, pwede ka gilayon nga ma-contact, matawagan para ngati marespondihan gilayon man, makatawag mo dira sa pinakapalapit nga police station sa inyo lugar kag marespondihan madakpan ining mga kauturan naton nga still ara subong ga-engage sa mga bulaton blang nga kabulastugan. O muna mga kabenan, kag subong man likawan no nga magbilin sang notice o kon note o kon sulat no sa inyo sinigwa sa balay kundi man kamoy nga malparahe no nakalabuot sa inyo sini nga pagdayan-dayan no sa bugos nga probinsya sing Iloilo or of course bisan sa gwa pa kamo luwas pa kamo sang pungsod mga kabenan. So hindi na kamo dira magbilin kay gintagaan nyo lang sila ya ka ihibalo nga wala tawo ng balay. Yes. O kundi sudlo nila. Yes, aton sini nga oras nga last 52 na sa kabalikat Vincent. Oh, enough pa time So ta. mo na kabalikat Vincent no, sa aton sini nga mga dira mga pumuluy naton always nga mangin security and safety conscious kita all the time no kag hindi naton pagligalgahan aton sini nga mga properties sa kabalikat Vincent. Yes, So, kag. wala naman ako nga music mga Sige lang. listener naton aton sini nga mga commenters kabalikat Vincent. Murante why music Oh. No, so mo naman ang mga kabinan, beyond sa aton man limit sometimes no. Kaga pero mga kuturan na ang pinaka-final naton dira nga palinton sa inyo no, gid mo secure mo dira sa mga hotline no, sa pinakamalapit nga police station sa inyo lugar. Yes. No, para sa for everybody's concern no. Kung sa mga sunog naman, secure ka mo sa hotline sa aton sini nga Bureau of Fire, sa mga aksidente man dira or kung ano dira nga sahi man nga dapat respondihan sa inyo dira nga MDRRM o MDRRMC, secure ka mo dira sa mga hotline number. Kaya ngayo gani mo number sa inyo kilala. Ara Yes. pangayuan nyo bulig. Makaroon. Mo na importante Amo kabalikat na, mga Vincent kabinan. ang mga Oo. numbers no, ang aton sini nga cellphone no, yara na dapat tanan sa aton sini nga cellphone. Correct? Ang mga hotline especially no mga ga-rinder no sa emergency and responses kabalikat Vincent sa aton sini nga mga pumuluyo no, dapat always get secure no, hindi nga sila nga kung ara na masala-sala kitang ma-search pag dara online ti maylo kung may data kada karon. Kung wala tingon yawan kana no, mas manami no nga ara na sa inyo sini nga phone book kabalikat Vincent kag kung lang Correct. pwede man kita ka call sa aton sini nga 911 kabalikat Vincent. Yes, kagamo to nambal old school na ganang mabilin kasulat day. Ang pinaka-dasig subong no, kag pinaka-uso subong mga kabenan, nang update ka bala sa imo social media. Ngari na nakali na kami gali sa balay no, at 5 AM way na kami, ari na kami gali 8 AM we arrive at mo na bi ato ko na sa Boracay. Wow, te mapapawaw na lang na yang mga kauturan naton nga may mlain nga tuyo si mo mga kabenan. Tunad siya sa Boracay. Ano pa? Sudlong ta na. So muna mga kabenan, no, kung pwede, no, let's keep your vacation, summer vacation in private. Yes. Mayo ko ba yan? May privacy kita.
no wala may nakabalo sang galaw mo bala sagad mo pa balo-balo para ano na. Mm. No, kailan ko na stable kung palangabuyan mo na nga i-content mo na, no? Kung naga-vlog ka dira or something, no nga may monetization ikaw. So much better, no? Pero kung imo ya para sa safety mo, hindi na naiya pagdala ang mga maamo sina mga kamenan para nga layo ikaw sa peligro. And of course, Kablikat Vincent, good morning Mandra kay Ma'am Oh. Eds, no? Good morning mga sir, sambal niya, no? Thank you so much kay Likewise, Mama. ma'am. Thank you so Ma'am much, Idel, ma'am. no? Dara sa Banwasang Masin na Kablikat Vincent. Mm. And of course, kalantaman si classmate Junior L. Ferti Wow. Junior L. Ferti Junior. Thank you so much, Dara mate. sa kape sa Oh. mga si classmate, no? Thank you so much. Classmate guys. na, gwapo na. Of course, Oh. no? Kaga siyempre sa kay Mama Tata July Provido na watching dra sa Hi, ma'am. Naik Cavite, no? Always man nga or consistent kini nga Ay, lantaman tasa? sa programa. Tasa, ang tasa din ni ma'am, ay man ni ma'am makuha. Oh, doon nakuha Oh. yan ang nagligad, wala. Nakuha na, wayo. Oy, si ma'am ka makuha tasa Ako din. yung ginatag. Ay, way. Okay, no, thank you so much kasi inyo sining pagpupod sa aton sining program sa subong segment nato no sa Ilong Capson Air with Radio Ogyon Santa Barbara. And of course, kilita na naman kita buwas no sa aton sining programa ang kape kag balita naman na Kablikat Vincent alas 11 naman ni nasaga top alas 12 sang Otto Kablikat Vincent. Yes, no. So, bagong PNP para sa bagong Pilipinas, serbisyo mabilis, tapat, at nararamdaman. Ang kalinungan kagtawayan sa aton sining probinsya obligasyon sang tagsa-tagsa. Sa ngalan sa aton Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Razalan, Kag Public Information Officer, at the same time, aton sining Chief Provincial Community Affairs and Development Unit, Police Lieutenant Colonel Rolando Dayot Aranyo. nangin ko po ninyo sa subong kanyo sining mga kabalikat dari sa Kabalikat Multimedia Convergence Center sa kaluwan ni Doc Rameloy. Sa technical side, Kablikat Staff Sergeant Christopher Tope Dignadise. Ako naman Kablikat Police Staff Sergeant Erwin Magarso. And ako naman, Police Staff Sergeant Vicente Blusa Jr. Inyo, masaligan.